Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka manunudlo gikan sa isa ka eskwelahan nga ginhimo nga quarantine facility sa Bacolod City ang nagpakayo sa bulig para mapakayo ang mga classroom pati na mga pagkabutang nga nagkalaguba. May report si Nico Delfin. Mga nagkalaguba nga kisame sang classroom, desk, armchairs kag lamesa ang nagsugata sa pagbalik sa mga manunudlo sa Lopezaina Elementary School sa Bacolod. Ini makaligad man sang halos 2 ka tuig nga gingamit ang bultuhan bilang isa sa mga school-based quarantine facilities sang syudad. Suno sa school property custodian kag grade 6 advisor nga si Giovanni Henet, amo sining naabtan nila pagbalik nila sa eskwelahan. Worst scenario, as in luoy ka sa mga mistra kay pinangabot yan for 2 years nga gamit ang mistra. We have to start from zero. Kadaman sa mga pagkabutang sa eskwelahan kasubong sa mga libro kag bisan mga electric fan nga gingamit sa pasilidad ang indi naman mapuslan. May mga puno pa sang kahoy nga nagkalatumba tugas ang Bagyo Odette nga wala mahimos. Naghinyo ang eskwelahan sang bulig sa syudad sang gin-turnover sang Emergency Operations Center ang school facility sa Department of Education 2 ka semana ang nagligad. We are asking the help sa mga private sectors na parents. Ang parents kay mga pigado mo nga sa public school, na public man hadaan. So ginahimo namon kahit papano biskan manilig-nilig lang amo lang ginapangayo sa ila. Kay wala man kami mahimo. We have to wait for the help of the government. Handa naman magbulig ang syudad suno kay Councilor Renisito Novero, chairperson sang Committee on Education sang Konseho. Ginsiling man sang nangin chairman sang Quarantine Center Action Team nga pwede man mag-submit sang letter of request ang mga eskwelahan nga ginhimo nga quarantine facility nga may kasubong nga sitwasyon agud matagaan ini sang atensyon sang syudad. Wala man ako rubayan. Actually, nakantara na kasmangan nato. Except natin, kadamo, hindi ako siya nagadululog na. So, possible na matagaya na sakto ng atensyon. Ugaling natungod sang ginapatuman nga election ban, hindi man mapatod kung saan o posible matigay ng ginakinahanglan nga repair kag pagtalana sang pondo nga ibulig sa eskwelahan. Gani sa karon sa mga pribado na lamang nga organisasyon, nagadangop ang mga manunudlo sa Lopezaina Elementary School samtang ginahanda man ang classroom nga gamiton para sa natalana nga may elections kag sa pagbalik sang limited in-person classes. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.